Para sa dugang mga balita sa Negros kag Panay mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, sir. Sa mga kapuso, madamong kinasalamat. Grupo nga One Negros Ecumenical Council ukon 1C pangunahan ng rally sa Pebrero 25. Garing balita nga itong gintutukan. Liwat nga magatipon ang simbahan kaupod ang pila ka cost-oriented group sa Bacolod City sa Miyerkules, Pebrero 25. Iniago ni panawagan sa gobyerno, pinagi sa rally ang pagpasabat sa mga tao sa likod sa korupsyon, pagpauntat na sa political dynasty kag pagdumdom sa mga inagyan sa EDSA Revolution. 1:30 sa hapon, hiwato ng isa ka misa sa Gwa sa Provincial Capital. Pagasundan ini sang marsa pakadto sa Bacolod City Public Plaza. Diri pagahiwaton ang malipot nga programa. Sa nagahilapit nga ika-40 katuig nga anibersaryo sa EDSA Revolution, gindumdom sang pila ka kaparian kag ordinaryong manigrense ang ila nangin eksperyensya. Feeling ko sa una, kulbaan ko. Kaya nga ti natural kung ano matabo. Ano magdaog ang people's power o kung hindi. Pero sa nakita na mga nagdamo ang tao, dito na kami kabatyag. Ang gahom sang tao, importante kayo. Hindi man kuno malipatan ni Father Mau ang ila pagtatap sa mga mamumugon nga nagpasakop sa rally sa dong seminarista pa lang siya. Ang memories ko sang EDSA amo ang mga tawo nga mga farmers, peasants nga they took refuge in the seminary because of the Wilgang Bayan. 18 anyos pa lang kuno sadto ang women's right advocate nga si Bing Nunez. Kag wala naglaom nga makasalbar pa. Namulat ko to sang sa mga madre to bala nga nag-ano na to bala do na barricade na to sa may tangke to nasaksihan ko gito what for nga nag-amo na bi ang mga tawo kay tito gapray ko nga Lord nang basi bala mapatay kami di nag-amo. Naglaom ang organizers sang rally nga madugangan ang numero sang mga mapasako. Opo Jiril Casillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.